Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bilagawain sa Western Visayas. Lunes ako na Miyerkules kitang adlaw. Enero 5, ikalima pa lang adlaw sa siningatuig. Magapangalagad kita diri sa inyo sa Action Firing Line, po diri sa alagad Action Boy Duran. Sa kalan ni Action Brian Morden, no? Kay si Action Art lubakasyon gamay, pero buwas ara na, no? Si Action Art tay hupon, no? So tubtob kita alas 9, di kita tubtob alas 9 mga ka-aksyon sa aton nga pagtalakay sang pila ka issues sa karon nga gabi. Ang pila sa aton diri hambalan karon ha. Ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas halos nagdoble kumparar nimo kahapon kag subong adlaw halos nagdoble. Nagdoble gid gani no. Man kahapon mas sobra lang 5,000 karon nga adlaw ang record masobra 10,000 ang kaso karon sang COVID-19 sa sulod sa isa lang kadlaw masobra 10,000. Ha? Nanong rason sina, nanong ginahimo karon, nanong dapat himuon na. Because dapat ang aton sininga pag-andam, paghalong, padayon sa gihapon. No? Nanong rason sini. Ang syudad sa Bacolod may 18 ka kaso. Muna aton hambalan karon, no? Sa karon nga adlaw 18 ka kaso ang na-record sa syudad sang Bacolod. Nano pa? May ginaduso karon nga tikang ang aton gobyerno nga base ining wala makapabakuna bla base may ara ginatawag naton nga restriction sa movement no sang wala makapabakuna mo talakay yung tanakron ha but silingon kung wala ka kababakuna base kung hindi kaya makagwa sa imo balay hindi ka makasulod sa pila ka establishmento no may mga restrictions because ginahimo na ina sa iban nga pungsod no. Kag isa man sa masubo ka balita karon nga adlaw ang ining pagkapatay sang 3 ka miyembro sang pamilya sa isa ka makasiling tabla makahalanguyos nga aksidente karon gid lamang nga adlaw. 3 patay mag-asawa kag ang duha nila ka bulan nga bata sa aksidente nga nagluntad dira sa siyudad sang San Carlos. Ina mga ka-aksyon kag pila sa aton pa nga paghambalan sa kabugusan nga pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. Discussion, fearless comment. Action Firing Line. Well anyway, sa kinandan, antes kita magtalakay sa pila ka mga isyu, i-check tanay ang lakat sa aton sa nga panahon. Karon nga adlaw, gikan sa PDMP upod kay Gani Republika. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather update. Migo Gani, maayong gabi. May gabi. Hello? Action Boy, no? Yes, go ahead. Ari lakat sa aton timpo sini nga gabi no. Miyerkules kita karon Enero 5 tuig 2020-21. Northeast monsoon na, wala nang shoreline. Dupoy-dupoy sang hangin amihan nag-apekto dito sa Luzon, partikular sa Metro Manila kag sa ibang nga bahin sang Luzon. Ang may paggunguom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahwaan. May naligwin ini nga pagulan
nga ukon manipis lamang ang mga pagulan ukon pagtulo taliti. Subong man dito sa Ilocos, provinces, Cagayan Valley, Aurora, naminhan nga porsyon sang Quezon Province, ngang ila tiyempo magalumon ang kahawaan may mahinay man. Ukon manipis lamang ang mga pagulan ini, ukon pagtulo taliti halin sa gihapon sa northeast monsoon. While ang rehiyon sang Davao, Zamboanga Peninsula, ang Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, kag Southern Palawan, ay PCC naman. Ang ilang atsimpo magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan, kag magpanagoob. While ang diri sa aton sa Kabisayan, upod na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayonan, no? Partikular sa Western Visayas, Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod. Ang iban nga bahin sang Mindanao, sa iban nga bahin sang Palawan, maayong tiyempo naton. May pag-umguom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin lamang ini nga mga pagulan, kag tuga ini sang easterlies, mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Kag sa kabug-usan sang aton pungsod, ari kita, isa lang ang wind kag coastal water condition sa kasarangan nga hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa direksyon namin na sidlangan. Aton mabatyagan sa kabug-usan sang isla sang Negros, kag wala kita gale warning advisory, nagapabilin lang niya sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan para sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini sa 1.2 hasta sa 3.7 metros ang aton astronomical tide. Doon na naog siya halin sa 4.0 metros. Kag sininga hapon, alas 5:43, naguna 0.3. Ang taob magabalos naman alas 12:38 itong ang gabi, 2.1, 2.0 metros ang kadalumon. Kag alas 5:36 sininga hapon, nagtunod si haring adlaw magabutlak ini sa alas 6:03 buwasaga. Ari kita 24 hasta 30 degrees Celsius. Matugnaw gyapon. 35.2 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So 24 medyo mabulubugnaw sa gihapon aksyon, boy. Sige. Salamat gid, amigo Gani. Welcome. Sige. Salamat gid, no, Mr. Gani Republica sang PDMP. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mga kaaksyon, karon nga adlaw, isa ka makahalanguyos, masubo nga insidente ang nagluntad dira sa siyudad sang San Carlos. Nanong natabo, isa ka motorsiklo ginasakyan sang apat ang kasanay, ang amay mo ang nagadala sang motorsiklo, angkas ang asawa, ang 2 ka bulan, sulusubra ang 2 ka bulan nga bata nila nga lalaki, kag isa ang utod sang asawa nga nagaedad pa lamang 10 anyos. Ano to yang nasugata nilang isa ka water tanker. Ang ining water tanker daw nagmalfunction ang iyas ning steering assembly. Butsilingon, nagmalfunction ang manibela. Tiway na makontrol sa driver, ay sus, dumiritso gid didto sa motorsiklo ginasakyan sining 4 ka mga persona. Dumiritso didto sa motorsiklo ginasakyan sa sining 4 ka mga persona, sus 3 gid ang patay. Patay ang amay nga driver, patay ang iloy, patay ang 2 kabulan nga lapsag nga bata, kag ang iniya nakasalbar lang abi ang 10 anyos ni nga utod sang asawa, no? Masubo niya bago nagsugod ang tuig yan, no? Ang amay bata pa, hubin pa, 29 anyos. Mas hubin pagid ang asawa, 19 anyos pa lang iyang asawa. Tinglain pag isintik nadala pa yan ning 2 ka bulan nila nga
bata nga lalaki. Libugan ni ulo ko din ko nga ang apat gid sila iya sa isa lang ka tricycle man. Tricycle, isa ka motorsiklo. Hindi tricycle ha. Motorsiklo ang ilang nga ginasakyan. Apat gid sila iya nagasakay. Ti amo na nga medyo masakit ini nga hitabo mga kaaksyon, no? Ang napatay dire, way pasikwan, ini si Jomar Hirasol, 29 anyos, driver ini sa motorsiklo. Angeline Hirasol, 19 anyos. Kag ang ila sining bata, nga duwa pa lamang, sobra pa lang duwa ka bulan ng edad, kay Oktubre 25 lang sa tuig 2021, ini nga natawo. Way pagani, matatlo ka bulan, sobra lang duwa ka bulan ang edad. Samtang pilason ang iya sining manghod ni Angeline nga si Benji Alpar Jr. pulo ka tuig ang edad pilason. Apat sila ang nakasanay mo, no? So muna patay gid ang ining mag-asawa kag ang ining bata nga duha ka bulan ang edad. Mga alas 12 isang udto na tabo kay nagid lamang sa Sitio Ulay, Barangay Prosperidad, Siyudad sang San Carlos. Now, ang driver sini nga truck nga nagasugata daw kuan sa mo water tanker nga truck kargaan sang tubig abe. Ginadala ini ni Michael Galgo, nagaedad sang 34 anyos. Ti suno siya pahayag naduaan sa sang kontrol kang nagdiretso gid sa motorsiklo ti mag-function ang imo nga steering assembly. Way ka gid way ka na control sa Manibila. Tinadang lugar sa Prosperidad. Amo ni sa katapusan nga barangay sang San Carlos mo going sa Don Salvador Benedicto. Ining lugar nda sa Prosperidad ti nagabiyahe man kaagi man kita sa labay. Medyo dulhugon na ni siya, no? That's why nga wala na sang control ang driver. Sang sining water tanker hindi na maliso ang Manibila kaya nag-malfunction ang steering assembly mo, no? Nag-malfunction, that is why nga why na control sa Manibila. Amot nga hindi man siguro ka preno kay dulhugon ang among area. Kasi magpreno ka bla, hindi man magkagat blang preno bla kay tungod nga dulhugon. Ti nagasugata man niya ining tricycle, aning motorsiklo. Ti dito gid nagdiretso sa ila, ang ining sipa bla motorsiklo kag kun ano kadako ining water tanker. Ining water tanker na mga kaaksyon, daw pa rin nila kita mo sa ginakargahan man sa gasolina bla. Inablang iyalikon na daw circular na siya bla ang shape siya daw circular. Amo na ginakargahan daw tubig ang ginakarga sina. Ti tanaw bla kun ano kadako na siya nga salakyan nga magbunggo sa motorsiklo. Amo na nga way gid kasalbar ang ining mag-asawa kag ilas niya duha ka bulan nga lapsag. Ano man nga. Sige. Abi ko anay naka-ready na siya. So amo nang natabo mga kaaksyon si Kwan ba liog ko sa Kwan sa investigador na lang abi aksyonan. Ani mga muna nga bagay preparado bla kun Kwan, no? Sige. Anyway, amo na mga kaaksyon ang aton sini nga masubo nga balita karon nga adlaw, no? Ang ining aksidente nga nagluntad dira sa siyudad sa San Carlos. Amo na nga sa aton bla mga drivers, especially nagabiyahe bla sa mga area nga amo ni. Ining mga taklaron, dulugon, kinanglan niya before magbiyahe, na-check ginaya ang aton nga salakyan, na maayo ang pag-check sa aton nga salakyan, na kuan bala ang tanan nga mga preno, mga tubig niya na, ang asayte, ang mga brake fluid niya na, tanan bala ma-check gid kay manti ang aksidente. Usually kakatabo tungod nga ang aton nga mga salakyan why ma-check sang mayo mo, no? Hindi bala ma-check mayo, usually mo nang ginhalinan sang aksidente. Why yasang kun anano kag nanong pamilya tumbot din tumakadto gurong apat ni. Kag natingala man kita nga daw apat gini blang. Apat gid sila sa isa lang ka motorsiklo, no? Anyway,
Sa aton linya, ari si ang investigador sa San Carlos PNP, si Master Sergeant Rochester Batujan, no? Si Sir Batujan, traffic investigator rin sa San Carlos PNP sa aton nga linya. Online sa firing line. Maayong gabi, sir. Welcome to this Action Radio Bacolod. Si Action Boy Durane, sir. Yes, sir. May gabi. Master Sergeant Batuan, sir. Traffic investigator sa diri sa San Carlos Police Station. Yes, sir. Yes, sir. Ini natabo blang aksidente blang kay na, sir. Nanong na sitwasyon kasi na, sir, man? Ang sitwasyon sila, sir, may nakuha man sila. Ang isa sa helper sa driver sa water truck tanker, sir, nga nagkuha sila sa video gid. From San Carlos, may video sila Okay. sa cellphone. So nakita ko sa cellphone, sir, bali ang sitwasyon, sir, dara sang may sitio ulay, sakop sang Prosperidad, bali lapit na sa boundary sa Bunga, sir, sa San Carlos. Bali sakop niya po na sa Prosperidad. So ang sitwasyon sa dalan dito, sir, bali may downhill gamay. Dulugon. May downhill sila gamay. So sa layo ko lang, sir, nakita ko sa video nga ang motor nag-una na siya. So ang truck na tanker na puti color nagsunod siya sa motor. Halin sa babaw, sundan na lang sila, sir, mga lawig-lawig ang pagsunod nila sila, sir. So sang kurbadahon na gid sila, sir, daw si kuhuna ang dala na dito, pinakadulog na gid. So sa dihang na may nagpadaplin na ang motor, sir, mo nagpadaplin. And then ang nagsunod, nag-brake siya, apply siya brake, so ma-overtake na siya sa motor. So right overtake na sa tanan same direction. So Same lang gid direction. na, ang natabo, sir, is gulpe lang gid na serve sa right, sir. May nabatian ko nga lagapok sa dalom sang part sang salakyan. Pag lagapok sa dalom, sir, nag-serve silang gulpi, sir, ang salakyan pa right. So to na banggaan gid niya, na hit gid niya ang crossing motorcycle. Okay. So nakita ko, sir, dito sa nag-interview ko ang driver sang truck nang basiyo gid ang manubila niya, sir, hindi na gid niya makabig pa left kay gulpi lang na detach ang drag link, sir. Drag link ang ginatawag. So power steering ang error, sir, sa steering assembly sa dalom, sir. Okay. Isa lang gali sila, sir, ka direksyon, no? Isa lang sila ka direksyon. Isa lang sila ka direksyon, sir. So gin-interview ko niya nga why man siya nga nadulaan preno, sir. Actually wala siya nadulaan sang preno. So ang problema gid is sa steering assembly, or which is drag link ang ginatawag. So, pag kabig, sir, ining nagpatuo na ang, kundi ma-overtake tani sila. Pag Yes, sir. overtake, May plano sa ma-overtake. Lapit, manog-overtake na kita ni, sir. gulpi lang may laglagpoks dalom. Gulpe may naglagapok na sa dalom. Amo to nga, gulpe man nag-serve pa right. Left side shoulder nga, which is lapok ko na siya, sir. Hindi na madahingagaw sa preno? Hindi may ngagaw niya sa preno? Nagpreno siya. Naghingago siya preno, sir. Pero igo na. Okay. Ulahin na ang preno, sir. Nalambot na. Kasi pag preno niya, gulpi na gano. Nagpreno na siya daan, sir, mo kay downhill man. May preno na siya, apply na siya. Sige na siya apply preno. Ganun lang kay ang pasada na gulpi na may nalagapok sa dalom. Tapos na gulpi lang gid serve. So nakita ko dito sa sitwasyon ang may na detach to nga drag link sa left side part sa salakyan. Okay, pag preno mo, hindi gay ka kung magpreno, kaya hindi mo na siya mag-stop gid kay tungod gud dulhugon eh. Hindi mo na siya Isa pa, dako sa daan. Magdulog na siya, sir, kung mapreno ka. Ganyan lang kay pag preno niya. So ang preno, siging preno, ganyan lang kay na detach ang drag link. Amo to nga gulpi nag-serve sa right sa portion sang dalan, tapos na igo ang rose motorcycle color blue. Pag igo sa motorsiklo, anong natabo sa motorsiklo, sir? Ang motorsiklo, sir, actually gid sila sa dalom, sir. Na medyo ari sila sa may dalom sa truck. Sa may ulo gid sa head sang truck, ara sa dalom. Aras nas dalom. Makita mo nato sa sa picture sa dito. Kung mo pagkabunggo siya, sir, tumba na yon.
tumba na yun, sir, tapos na aras las dalom sa truck. Okay. Tapos may isa taka bata nga si Pinji Alpar, amo tong survivor, sir, 10 years old. Mhm. Oh, 10 years old siya, sir. Actually, sir, taluyan man siya. Nakalikawas siya sa among insidente. So far, karon subong ara sa medical hospital San Carlos sa atong Tambalanan. Ini sir ang napatay ni nga mag-asawa kang ila duha ka bulan nga bata. Yes, Sir, sir. nalapakan sila sang salakyan? Bali siguro, sir, ang bata, sir, sa nakita ko dito, ang bata nang natabunan sa Mag-Iloy, tapos daw na traplas dalom, sir. Napilpilan sang Yes, ilong. sir. Siguro ang ulo sila, sir, kay lantaw ko dito, kita ko nga wala sila nang tuksok sang Helmet? Wala sila helmet. Wala sila helmet, sir. Oo. So Wala ko nakita helmet, sir. no, May ko nakita helmet. nalapakan pa sila sir, why man? Siguro sa portion, wala silang nakapakis ligid, sir, sa portion lang gid sa dalom sang salakyan, sa portion sa dalom. Daw na sila na trap sila sa dalom sa salakyan. Okay. Yes, sir. Amo ni na kanang ko sir kay na di parahan ko bla apat sila sa isa ka motor lang mo. Yes, sir, apat sa isa ka motor. Mhm. Siguro, sir, mabisita sila kayang ini si Angeline, utod sang survivor tang 10 years old nga si Binje, mag-utod na sila duwa. Base siguro kay si Binje, taga Diisbin siya sa sakop sang Barangay Bunga. So base nagbisita sila dito sa pihak nga ila lugar. Okay. So papuli ka sila tani sa San Carlos. Paghuwing sila sa Bunga, sir, dun Salvador. Pakadto sila sa bunga. Okay. So ang ini nga salakyan, negative pa ta sang concert sang registered name sang salakyan kay ang nabala na mo ang lang sa brand siya sang salakyan nga truck ang bago subong China ang FAW na ginatawag nila, FAW ang brand. Foxtrot Alpha Whiskey ang brand sang salakyan. So isa na siya ka daw mini tanker na siya nga karga tubig. Ang install diri bala sang sir sang fiber optic nga telecommunication. Okay. Daw sila sila, sir, daw kontraktor. Pero water tanker isang tubig para sa na siya tubig ila karga? Tanker, sir, pero actually wala siya sang Karga? Unod karga sang tubig. According sang driver sang truck. Okay. So Yes, sir. pero galing kay na lambot gid kay ti dako gid siya mo hindi mo magpreno ka hindi na siya magdulog insigida mo. Hindi gyud siya madulog, sir, kay bangod sang ang tirinta sang dalan dulhog mo. Downhill gid ka tama. Okay. So ining mga napatay sir taga San Carlos gini sila? Ang sa tubong, sir, ang sa aton nga record, siling sang utod sa amay sang driver sang motor, taga Sitio Kabagtasan, sakop sang San Carlos, Barangay Good. Okay. So taga San Carlos gini So sila. ini nga ang 10 years old nga bata, taga taga Don Salvador. Sa Barangay Bunga. Sa Barangay Bunga. Kay kini si Angeline, nakapamana sang taga Kabagtasan, Kudkod. So, dito na sila kapuli sang Kabagtasan. Base siguro nga, idulong siguro nila iya utod nga lalaki, ang 10 years old nga survivor ta. Base dito nag-New Year guro ang utod niya sa ila tapos Siguro, dulo na sir, puli. dito sa Kudkod siguro nag-New Year. Tapos bisita siguro sa pihak. Okay. Okay, Ano sir ining tag-iya sa anong tabo ni karon? Ang tag-iya nagpakigangot na sa pamilya. Yes, sir, nakipagangot ang tag-iya, sir. Bali hindi sa tag-iya, sir, bali ilang head siguro sang ilang project dire, sir, o kon engineer. O kon secretary ba da o nila da o representative. So may sir, contact direct sila contact dito sang company gid nila na mo to nga subong sir, ginaasikaso nila ang pating lawas, nangita to sila po niraregay na. Okay. I-clear kung lang sir, i-confirm ko lang ang bana edad niya 29. 29, sir, as per sang Iloy amay niya, sir, 29. Ang asawa 19. Ang asawa 19. Amo na ya as per sa iya 19. Okay. So ang bata, hambal man niya ang bata, ang pangalan si Jimar
Then lalaki na siya, sir. Wala pa na siya bunyag. Yung ngalanan lang nila na Jijimar. Tapos, natao niyang bata, October 25 daw. October 25. Dini nga, 2021. So mga 3 ka bulan gila siya sa January 25. Maglakas ang 3, kundua. Okay, Okay, sige. sir. Sir, salamat din sir for your time, ha? Yes, Thank sir. you very much. Welcome, sir. Happy New Year na, sir. Happy New Year sa imo, sir. Happy New Year, sir. Sige, Yes, sir. Happy Yes, New sir. Year. Salamat, mga ka-aksyon. Si Master Sergeant Rochester Batujan, traffic investigator ni San Carlos PNP. Isa lang ka direksyon ni ang motor kag ang kwan, kag ang tanker. Nagasunod ang tanker sa motor. Buot kung tani siya ma-overtake sa motor. Medyo may lumagapok sa dalom. Nagpatuo ang salakyan, nalambot gid ang motor. Tumupa sila sa idalom sa salakyan, patay gid ining 3, no? Masubo. Pero tiyan muna lang mga ka-aksyon naton, halong ang gyapon sa aton nga pagbiyahe sa specialist ning panahon lang medyo ulan-ulan, medyo madurudanlog ang dalan, doble halong gid mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 11 minutos sa nakaligad sa tak na ang alas 7. Mayang gabi dira kay JR Mainit Rion sa aton nga Facebook nga nagalantaw, no? Kay Torco Jongko, tol, mga gabi dira sa imo kag Happy New Year. Kay Noel Nutsepo, watching from Barangay Baliwagan, San Enrique. Kay Connie Laparan sa DSB, of course, Pandanon DSB. Miss Georgia Gargasiran, mga gabi man. Kay Nads Ino, kabudlay sa ngalan niya, Jocelyn guro ni. Ambon, hindi ko kansindi, kay ginasuli-suli. Ray Baryoga, mga gabi man. Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Ma'am Vanessa Mayo, mga gabi man sa imo. Super windy kuno kag freezing gid sa ila subong. May snow pa. Danlog ang dalan dito sa Minnesota. Manjo Arnejo kag ginatamyaw niya man si Ronald Esteba, Elbern Rojo, Larry Bayot, kag iban pa niyang mga abyan. Connie Dormitorio kag Eddie Laus kag kay Nanay Isabel. Milili Oligo, mga gabi man sa Bani Cafe. Rochelle Fulgencio Susana kay Vicky Zamora Fuentes kay Embong Jocampo, no? Ay man karon naman no? Mga ka-aksyon sa aton pagbalik, ang balanta ini bala ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 ginadudahan Omicron variant ini. Man ang kaso subong, kundi sa nagligad mga tag 300 na lang kita mo. Triple digit na lang kita. Subong adlaw, sobra 10,000 ang kaso sang COVID-19. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ay nano iniman do perti na gidaw, no? Ang balantay na sa aton pagbalik diri sa Action Firing Line pagkatapos lang sang importante naton nga mga pahibalo. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon
nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro, gina pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No?
kag baptism of fire to my part because the year nga nagsunod ko nakadamog ko dita at that time no simple President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA revolution so nakadamog isa natamog dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sang amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Nang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Naman ang baka! Tugtog, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin
Bisan sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan. Balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30 na kita mga ka-aksyon. Ha? Tagaan ta ni Anay pagtamod bala, antes ining aton nga record ni bala nga daw halos nag-sobra na kita 10,000. Sobra na nga ni 10,000 mo ang kaso sa COVID-19. I-check ko na yung report bala Action halin kay Action Marlon Hilvea. Ang mga naapektuhan bala sang bagyo dira sa Southern Negros, ang mga bulig nga nag-alabot dira daw atrasado kuno kay tungod sang proseso. Ay nano nga proseso ini man. Check tabing report ni Action Marlon Hilvea. Action Marlon gikan sa provincial capital. Action Marlon, maayong gabi. Aksyon na boy, mayong gabi, nagapasalamat gid man ang gobyerno provincial sa Negros Occidental kag mga local government units nga napektuhan sa bagyo Odette sa bulig nga ginpasalig kag napadala na sa gobyerno nasyonal. Pero ang pulo problema gawakson na boy diri is mayara sa dapat nga sundon. Damo sa mga residente sa na probinsya ang nagapamangkot matapos na balaan nila nga may buligid man ang gobyerno nasyonal. Pamangkot nila is san-o matupa sa amon. Ang nag-explain sa aksyon na boy ang ila sa official man sa LGU or diri sa bahin sa provincial capital. Magluwas siya sa bulig nga ginapadala nga ang ginagasto nga pundo ang sunboy hindi iya ka gobyerno. Inaiyaway na niya pulo proseso. Pero sang pila ka mga senador nga nagbisita dali nagligad, ila to ang sunboy iya kwarta ang gingasto nila pagkalsang bugas. So, direkta to ya, kung mayara sang listahan na kag kwalipikado malangatagan, direkta na to, wala na to damo payaga mo. Ugaling kay ining damlag lang nag-abot action boy nga government funds. Ang ginatubot tadi is ato unab lang nga 90 million pesos. 90? O 90, 90 milyones pesos. Yan isang National Housing Authority o kon NHA. Okay. Sa idalom sang ginatawag nga IHAP, ang IHAP amo na sa ang Emergency Housing Assistance Program. Di sa tinaga pala nga emergency, dapat kung tani dasig kamati, mas kinakinahanglan. O galing, may aragapon action boy sang sundon diri nga proseso. Okay. 90 million na sa. Nagligad to, damo na sa nagpating paghatag to. May turnover ceremony ipatigayon mo sa social hall sa provincial capital. Nagligad nga semana. Okay. 90 million pesos nga cheque to. Ara na napasulod sa siguro account sa provincial government. O galing kay ang proseso sa action boy, dapat ibalon anay, dapat mayara siguro to ang master list. Listahan sang kadamuon sa mga totally destroyed kag partially damaged nga balay. Di wala pa nang listahan nga muna sa sano pa tong bagyo? Di kaya iban way pa action boy ka sumiter. Inano nga. Di pa kompleto. Kay nagabase man Action Marlon, initani nga bulig sang NHA ang padala nga pundo sang NHA para ni daw patindog balay sang mga naguba nga mga balay? Una nga nagsubuhay nga report is amo na mo building materials. O galing sa sang ulihi, nagsiling naman ang gobyerno nasyonal nga hindi lang na para sa building materials kundi pwede ba na sa financial assistance, cash assistance. Lain man ang cash assistance kag lain man ang cash shelter assistance mo. Di una kung tani action boy ginapatihan na 90 million para sa building materials. Kaling kainaya pwede sa building materials, pwede man sa financial assistance kung cash assistance action boy. Silingon ang ipangatag tani nila daw mga materials siya. Hindi materials siya butang tabi mga sin, kahoy, amo na. O kay dugang kung tani na nga bulig action boy sa dugang sa pundo balatong una kaya nga
punto again pain sa provincial government ka 50 million bla. Amo kitong una mo iya ka provincial government ka pundo. Okay. Dati sa bahin sang disaster rest o kon DRRM nga pundo. Ato 50 million gid pagi to sa in supplemental to sa mo. Ato yung 50 million ya para sa roofing materials lang ito ya. Ato? Ato lang gid ya, inang sin. No, sin lang gid ya. Inang sin na may problema dahil na sumalang da. Ano problema? Why may magkuhaan? Why may mabaklan? May shortage. Oo. Ang supplier ga libog basong pinsar kung di sila mabakal. Dari kita sa NHA, hambal niya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ang NHA may gina-request nga amo nabi master listahan sang tag-iyasang balay na totally destroyed partially damaged. Kag ina nga listahan kinahanglan permado sang concern nga local government units kag concern nga barangay. Umana gid mention ti asikasuhon ang action ina sa antes marilis ang ina nga bulik. 30 milyon na sa. Okay. Pagluwas na atong nagsunod pa lang nga 41 million pesos pagid. Halin naman tiya sa Bureau of Treasury, no? Gin-download na sa bahin sa provincial government man. Preparado na ang provincial government sa paghatag kung tani aksupoy sa nga bulig mo. Kaya may ara sang duha ka mga local budget circular o kung DBM circular nga pagabasihan kung tani nga ato sa nga probinsya. Yan ang local budget circular number 141 guidelines ini sa pag-release o kung pag-utilize sang financial assistance sa mga syudad kag munisipalidad nga napektuhan sang Bagyo Odette charge against the fiscal year 2021 unprogrammed appropriations. Circular number 141 na siya. Isa pagkikutan kabasihan nila is circular 140. Amo naman niya ang contingent fund sa idalom sang fiscal year 2021 General Appropriation Act sang Republic Act 11518. Tiyan mo na Diaz, ari pwede na ning katani nga balasihan namon nga mahatag na namon ang ining 41 million pesos kagin download sang Bureau of Treasury. O galing kay sanggil pamangkot nila ang Department of Interior and Local Government hambal sang DILG ops in the anay i-hold anay. I-hold anay kay kinahanglan pa nga magpagwa kami sang joint memorandum circular nga amo na ang dapat basihan sa kung paano i-distribute iparagtag ng 41 million ka pesos. Sige sila sang kinuwanay sa ilang proseso dira, sang ilang red tape dira, ang pumluyo tiyaga antos na to yang way sang balayo, way sang tulugan. Gani man ti nabalaan guro balagson boys ang gobyerno nasyonal nga ining buligin pa agin ang ibuligin download kin padala nila magigapon sa kamot sang mga aras gobyerno sa LGU. Dari nga daan sa bayan sa Negros Occidental may ara nga daan action boy nga mga incumbent officials nabalaan nila nga may kontra sila mura blang nga inaisukan sila sa kontra nila kasi ning Bagyo Odette nga assistant section boy. Guro mo na nakalabot guro ka dito sa babaw. Ay na, nung klase naman do, ti ano nabi ang bulig nga para sa tao kadamo pa sang mga rikubikos. Yan hindi pa kalambot yes tao ang bulig sang national government sa Subong. Kapon nag-meeting ang Provincial Disaster Management Council, ang pamuno siya na si Governor Pong Lacson. Nakita na lang sila sa mamagi. No? Kay konsulaton ining 90 plus 41 equals 131. Konsulaton action boy ni piho kung saan makihan Ina, nung siling basib na patay ng kabayo, mga gabot ang ilang mo na.
Gani man, ti nangita pa maagi. Mayo lang kami nakitaan, Action Boy nga ining trust fund sa DRRM, why ni ma-appropriate, why ni magasto na hindi kaya matinuig la. Alin kay gamay-gamay ni, no? Kay ang iban nga pundo, ang subo na gasto na ganito sa COVID-19 response, may 13.8 million pesos. Nga nabilin, kaya mo ni, ang 13.8 million pesos, subo kasi mana, pwede na kuno niya, pwede na ni mahatag direkta sa mga beneficiaryo. Ipagi ini Action Boy sa financial assistance sa mga diyas ang 5,000 pesos kada pamilya. Yung mga ang makapulos ini mga 2,000 man kada pamilya, ini 13.8 million kaya ang sulusubra diri ibakal sang building materials bisan tag anom lang ka panit nga sin ihatag plus kung may sobra pagid ibakal dugang nga food packs. Tiyan, ang ano to kung matabo to ya sa ano to, iya sang NHA to, tong ihap to, basi lihap naman na. Ay nano. Kaya mo ni kun ari ka des dalom, kun di mo ni pagpepion permito ang atos mabaw sa nasyonal. Basi kun maripatan sa ulihib na. Gani kag malihap na ang ihap na, basi lihap na. Okay, hindi lang sa Action Boy ang Negros Occidental ang ginhatagan nila sa bulig amo nimo. Tamo ka mga probinsya. Kuan ni sa bisa ni follow up dito sila sa babaw. Parang marilis na Tipong namin ko bala, may bulig ang gobyerno nasyonal, hindi maglima panagtag, kay kadamo pa sa mga rekobikos na nano sahin na sang emergency assistance man, the word emergency, kinanglan, yatag na kay emergency mo. Di ba? Oo, tiga di man. Aba na problema sa bong. Di tadi sa dalawa magsumbay ti. Nagtingwa man ni provincial government sila nga pagitaan tadi para nga kung amo nang salikanta pasi kung damo makalupog yung mga affected nga mga pamilya. Kaya ako nga Darak San Marlon, damo ko nakilala mo, damo ko nabalaan mo. Nga ang ila to ang mga nabugubaan sa balay. Way sang tulugan mo kay mo na lang sa hoyob-hayob lang may at least may atop lang bala kag may duludingding lang dabe. Ti way gidya hasta subong ang bulig way pagyapon sa subongo kay kadamo sa rekubiko sa ilagle. Diban, no? Amo na basta pundos gobyerno no? Ang istorya angot sa atop may problema pa kita, no? Unang ko na ang NSA kag sa bahin sang Bureau of Treasury, pari sa Atty. Diaz. Reason for this is while may na-download ng mga kwarta sa provincial government nga 41 million plus from the National Treasury, wala pakita sang clear guidelines on how to disburse this in terms of recipients qualifications, pilang amount per recipient, ano ang supporting documents. We have been asking DILG. Apparently already nakamitani with the DBM circular 141 and 140, and all of a sudden nagpagwa pagid ginhold sa DILG ang pang-distribute because they want to come up with a joint memorandum circular governing the release of those downloaded funds from the National Treasury coming from the unappropriated budget sa national government. Ang 90 million nga ginatag sa NHA, subong there are more requirements being requested, no, nga ipass namon sa ila. Sang una, mere numbers pwede na. Subong, there has to be a master listing. It has to be in the form that requires ang aton NHA. And ang ining master listing of those with totally and partially damaged structures kinahanglan has to be signed and certified by the LGUs or the barangays. This will take time if we rely just on these funds. While the national government still makes up their mind kung paano ni i-utilize, kung ano ang procedure and rules, no, we cannot wait, no. So that's why ang 13 million this coming week Sigog will already schedule the release of these funds to our brothers and sisters with totally damaged nga mga properties. Unahon ta lang anay totally damaged, tigaan anom kapanid nga sin, nga corrugated, duha ka panid nga flat sheet, and then may kita food and financial assistance nga deliver sila. We hope to deliver these relief items at the soonest time possible sa affected negrences.
So na boy, no? Wait and see. Way man mabalaan kung saan o gini maukihan sa ato sa gobyerno nasyonal. Alawan ko na istorya angot sa atop, no? Hindi niya pundo sa gobyerno nasyonal, kundi pundo niya sa provincial government dari sa Negros Occidental. Nauna-una iniya. 50 million pesos roofing materials. Di ko mo kay kwarta sa gobyerno, agi sa bidding, may supplier nga mga daog. Wagit man nagsumboy may supplier insigida. Ang supplier dito siya makuha Action Boy sa Cebu, no? Tang sining corrugated GI roofing nga kuan nga ang atop, no? Atop. Karaman plain. Sin, no? Sin isa sin. Ang corrugated amo nagagulod-gulod bla. Kag ang plain Action Boy. 50 million amo na tanan baklon. Sa Cebu, bakal. Okay. May atoto, kaya daw problema man to kaning Cebu to. Si Governor Gwendolyn Garcia to, ma-procure man sa Action Boy to 1.5 million ka panid. Nga atop, no, para sa 300,000 ka household. Ato ko rotong dako Action Boy lang nga supplier sang siring GI sheets nga tawag ni. Ay daw kadamo to sang Steel Corporation mo. Supplier ni nagpabalo diri sa provincial government nga sila nga hulat-hulat lang anay ha kay duwa pag-supply si Poto. Dabugulo namon di ka na mag-supply ni. Kang kapanit Action Boy ng 50 million pesos. 68,956 nga corrugated GI sheets. Kag 18,000 nga plain GI sheets. Muna sa? Ang kadamuon, ang factory or nag-manufacture Action Boy sang sin sa Cebu, hindi ba sila kahimo sin? Kay way pa to power sang kuryente. Hindi pa kahimo. Tingnan to nanay kasi kung magkapangita sila iban pagit nga manufacturer. Metro Manila, tigalibog manurod nila to. Ang Balde Diaz, magluwas nga ginakulang sa supply, bagod damo sang nagabakal sini, problema pa ang elektrisidad. Kaya po ng mga problema nga nasumalang sa mga ato sa provincial government. Balikan ta sa Atty. Diaz, angot sa sini 50 million nga pain para sa GI sheets. So that's why ang 13 million this coming week si Gov will already schedule the release of these funds to our brothers and sisters. Okay, so na po okay na siguro no si kaysa after 10.8 na si Kuan ang ginang statement Atty. Diaz no. So natuto lang Action Boy nato sila nga pabuton ron ang petsa nga pag-start panagtaga no. Sang siring 14.8 ya nga hindi na makagi pa sa 8 nga proseso. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na malod herwaya. Ka-aksyon din kaman sa Pinas laputon ka sa amon balita ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovea. Ti amo na mga ka-aksyon no amo na ka-inefficient sang gobyerno ta. Mahatag ka na malang bulig kadamo pa sang Recubicos. Hasta sumungin, hindi pa managtag bulig. Ang mga tao, tuya sa Southern Negros, nagahangla na. Ginagutom na, ginauhaw na, wala pa sang way pa sang suga dito, wala sang tulugan ang iban dito. Ang gobyerno, ang ilay ang ibulig, padala nila, pero hindi mo pa managtag, may mga proseso pa kung nano pa nga mga proseso. Kaya hindi kita sa proseso, but ang punto natin dire, ini nga disaster, hindi man ni bago mo. Ining bagyo hindi man ibag-o. Halin sa una na pila na katinuig, may mga bagyo man galabot. Nga ang aton nga gobyerno, kung mag-release ang pundo, nga away na mo sa nakaset up na daan, yabi nga mga requirement, abi, nakabalo na nga daan, nga pag-release na sang kwarta, nahimo ng tanan, kaya nga, amo na nang ginahimo, pero may mobot silingon, may ara na kamo sistema nga daan. Tiniho, hindi ka ni mabasol ang provincial government. Hindi ka ni mabasol. Gasunod na sila kung anong gina-require sang national government, DILG in this matter, kagang NHA. May mga proseso pagliya, nga ipatuman,
Nga ang sang una pa wala na nga daan gin plastar nga pag-una na gin plastar nga mga requirement na nga nagaresulta siya para hindi mapanagtag nga padala nyo diri nga bulig. Ti anong pulos daw ang subong tong tao gahangla yaho. May mga proseso pa kamo yang nabalaan. Emergency na ang panawag nyo na emergency mo. Pareho sang iya sang ganit siya. Panawag hindi bla IHAP. Emergency Housing Assistance Program, IHAP. Ano nyo naman ginalihap nyo pa na da? Masib na emergency, the word emergency itself, nagabot silingon nga dapat ihatag nyo na kay emergency. Kung sa ospital pa, kung emergency, kaya hindi mo pagtatapon gila yun, di ba si, kuha na to iya, mabugtuan na to ginawa, kaya wala tatap gila yun, amo man na siya di, emergency ni siya, nga kinanglanon sa pumuluyo, dira, nga napektuhan sang Baguio Odette, yet, here is our government, nga kadamo iya sa Recubicos, kadamo sa mga paliko-liko, nga until now, ining kwarta ang padala, 90 million plus 41 million, that's 131 million. Why piyan pa nagtagbisan 5? Ting tao tuya gahangla, ang tao tuya ho ginagutom, ang tao to ginauhaw, wala sang kuryente, wala sang matulugan, may mga proseso, pas lang nabalang, gawin na naging plastar before. Amo na ka inefficiente sang gobyerno ta. Ha? Dapat ani in place na mo. Nga pag may disaster o kalamidad nga matabo, pagpadala sang kwarta, in place na tanan, ara na nakaplastar na, iparagtag na lang dayon. Igahangla yung tao, kay tungkol sa mga proseso. Nakinsindi kita, nga ti kwarta ina sang gobyerno, ha? Kwarta ina nga dapat may proseso, pero ti, ang proseso saan matapos na? Saan na matapos ang proseso na? Nabas nila nga, ang kumpay mo kung patay ng kabayo, ha? Kinahanglan na inasubong mo. Kadamo pa sang proseso, ginawa man sang aton nga probinsya, pang tipon, kag pang kuha sang pundo, dira, para nga mapanghatag dito sa tao. Try to imagine bla mga ka-action. Kung sa ligantang aton nga gobyerno, kung wala ni bisang mga private individuals na naghimo sang mga relief operations dito, anong natabo sa mga tao to? Kaya ang kwarta sa gobyerno hindi magamit to. Kaya tungod sa mga proseso na. Ano bing matabo dito kung wala ni sa mga pribado nga mga organisasyon ka mga tao, ka mga individual nga nagahatag dito sang bulig? Kung wala na sila, anong matabo kung magsalig lang sa gobyerno? Nga kay, nga aton dito nga mga biktima sang bagyo? Kayo, hasta sumuho na, sa Sano pa to, di pa picture na kamuda, sang turnover, sang cheque, nga 90 milyones, may mga picture, may mga turnover, pa kung mga nabalaan, ha? Gali, iyak hindi magyapon mapanagtag, kaya tungkol sa mga proseso, nga inyo man nga ginhimo, nga daw ginpabudlayan, yung pa iya, ang pag-release ng kwarta, ano pa na ginhimo daw? IHAP? Basi lihap, ha? Kinanglanas ang tao, nyugay nyo sang lihap ang pundo da. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. DILG, sino, na ano? Abi, hindi nyo na pagpabudlahi, bilang kwan? Hindi nyo na pagpabudlahi ang mga proseso na. Kaya para na to sa mga tao, pabudlayan nyo pa iya. Nga narang resulta sina, hindi pa mabaton sa mga tao hasta subong. Pabudlayan nyo pa mo. Ang mga proseso. Kung hindi kita kabakal, isang mga sina, ang atop na kung hindi takabakal tungod gula sa supply, may mga porsyon na damo nga pwede magamit na sa financial assistance, mabakal sa tao bla pagkaon. Importante pagkaon mo. Kung hindi takabakal dayon sang atop, ang part sinada, ma-release na tanoy para sa pagkaon, bisan sa pagkaon na sa mga tao dito. Kunuain to sila ginabuligan sa mga private individuals, yan ang huwag na bla proseso, blaya. Inang rekta hatag to, kunuain na be? Nga mga tao to Nga ang mga tao dito, kunuain ba ang probinsya, paninguha nga, bisan paano may mapadala dito, nga ang tao kaluluoy ang tao. Salig kita sa national government, proseso.
Ano nga klase mga proseso naman? Ihatag nyo na nabla ang kwarta na kay para nga mapuslan sa tao. Sa tion, nga ara sila sa emerhensya. Anhon pa kuno ang kwan, anhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Amo na sa proseso. Kuha niyo mga ganing kwarta da, proseso. Way man na proseso gani kung kwaon yung kwarta sa gobyerno. Kung kawaton yung kwarta sa gobyerno, way man gani proseso na. Karon kay panghatag para sa kinanglan. Di pa proseso kamo dayon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mayong gabi danaya kay Christine Miñez Villalobos, Feby Alvarez, kay Marlene Diaz, mayong gabi man. Dira kay Giselle Franco. Good evening sa imo. Sa kay Cherry Duario. Damo tuod na damo pare kubikos makakuha ka man pero wala ka pa matagaan, may palad pa nga masalod kay ginuna ka tilagay muna bago bigay. Ay tuod no. Miss Yvonne Bisher, mayong gabi. Athea Kimeriman, kag kay Melchorita Ferrer, kay Mary Chris Dinapo, kay sige, Ray Baryoga, Ana Sinoro, Armando Imolaga. Tsakto na, mismanage ang gobyerno. Galibugulo ko mo. Ining ka disaster ni Dugay na ni. Kakatabo na ni siya. Hindi na pwede nga pagka-disaster, hatag dayon. Nung dumaan ko sa una, sang arap ako sa barangay, pag siling may kagawad pa ko to sa barangay, akong chairman sang finance, chairman pa ko sang Vincent Awards Committee, kag inspectorate abe. Pag siling may bagyo, pag siling ko nga pa kuhain na to anay ko sa supplier ta pa kuhain to anay sang relief goods kay para nga mapadalaan ta anay ning mga napiktuan sang bagyo sang pagkaon nila Pagsabat sang akong treasurer ko to medyo kuha man tong by the book man to sila mo ang treasurer. Pag siling nga gawad ng ikwanta pa ni kay process ta ni ikwanta pa ni amo ni mo to ni ko ang process na sunod na ko alam to bala kay panagdag kay process ta lang na dayon pwede man lingko di ba talaga guro mapreso kay ang gingkwata na panagtag naman preso kung preso lingko pag siling sang hindi ko mabasa lang treasurer namon kay ti gasunod sang proseso blang ina tawag masya gawad hindi pa ta na pwede kay bidding pa ni hindi na pwede mga bidding kualan to bala kay ipanagtag sa tao kay kinanglan sumusang tao iproseso tala na galing iproseso tala na importante nga ginapanagtag tas tao kaya hindi man tayo guro mapreso na kung ipanagtag tas tao lain na kung yung kwata to ay ting panagtag sa tao na yan delikado ta ting panagtag na sa tao tudlo sila mahulat na sila proseso nga ginagutom na sila wala na silang kaunon mahulat na sila isang proseso iproseso tala na tapos amo na yan namo ko ti okay man wala mo ko na preso sa sumo nga ako na preso kay ti inhatag naman sa tao mo muna tayo sa gobyerno mga proseso pa ginagutom ng tao proseso kapay mo hindi na kitsindi ang tiyan niya ginagutom. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sige, mabalik kita mga kaaksyon sa atong dugang nga pagpangalagad pagkarapos lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kailangan Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ng inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Bangod sa pamahog sing COVID-19 ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
kari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Discussion, fearless comment, action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa takna nga Las 8, balik kita mga ka-aksyon diri sa action firing line. Kag ang balanta inibla ang parte sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga
Pilipinas, no? Maka medyo kuan ni siya, medyo cause of concern na ni mga kaaksyon. Hamak mo, karon nga adlaw naka-record ang Pilipinas, isa lang kadlaw 10,775 ka bag-o kaso sa COVID-19. Sang kahapon nga adlaw, if you remember, sobra pala na 5,000, subong nag 10,000 na, sobra. May projection pa ang mga expert nga malambot pa ni siya 20 hasta 40,000 sa masunod nga mga inadlaw. Perti na nga problema, perti na nga concern naton. Nanong kabangdanan sini, ang Bacolod karon nga adlaw may ara 16 lang kali action 16 lang ka kaso ang Bacolod. Ang probinsya sang Negros Occidental 8. Kag suno sa kay Executive Director M. Ang sang Emergency Operations Center, ining 16 ka kaso sang Bacolod, kalabanan sini may history sang naghalin sa party, no? Ang iban halin sa Manila. Amo na nga andaman tagid ni ining panabuton nga minadlaw bangod sang nagligad nga holiday season, kadamo sa mga parties nga daan mo, kadamo sang mga Christmas party, kadamo sang mga reunions, mga homecomings. Amo na nga masalaka ni kay gathering mo. Man pagpaidalom sang Pilipinas, sang halos bugos sa Pilipinas sa alert level number 2, which is very halog, kahalog abi iyang quarantine ang restrictions, ay nang pinagusto ang tao, nagselebrar Pasko, Christmas party, nag-reunion, nag-homecoming, nag-get together. Amo na nga sinaka ang kaso naton, dugangan pa sang sining Omicron variant. May isa pa ko nga nabasa, subong ang Omicron variant daw kakululbaan kay nga siling sang WHO tungod sa pagdamo sang kaso sa Omicron variant, base mag-mutate pa ini siya kung sa Ilonggo pa magbata pag ini siya sang mas delikado nga variant. Gusto sining daw nakasa kuha na ito tani, daw nakahulol recover na kito sang Delta variant to, sumulod ang Omicron variant. Amo na bla ang amo na characteristics sang kuan sang virus naga-mutate ni siya. Nagabata bla. Sa Tagalog pa nanganganak. Amo na siya ang kabudlay dati may yara nga findings ang WHO nga base bata pa ini ang Omicron variant sang mas delikado nga variant. Amo na ang ginakulbaan naton. So, ay subong ang kaso, muna niyo, nagdamo na. Bilog nga Pilipinas, masobra 10,000. Ang kaso, karon lang adlaw. Buwas pabuton ta, dako, pagid ni siya. Madamo, pagid ni. Subong adlaw, silingon, nagdoble ni siya mo, no? Nagdoble, sa masunod nga may adlaw, ng taon ta ni. Sang at the onset, sang Delta variant, dumduman ko ang pinakataas na nga kaso, mga 26,000 mo. Sobra, 26,000 sa isa kadlaw. Subong nga may projection sila nga base malambot 20 hasta 40,000 ang kaso sa isa lang kadlaw. Amo na mga kaaksyon nga dito sa iban nga pungsod, amo pa ning akon nga ikuan blaw i-discuss. Kay ang mayara subong tikang nga ginatun-an ang aton sini nga IATF o kunang Interagency Task Force nga base ang wala mabakunahan may ara nga restriction sa ilang movement. Bot silingon ang wala kun la ka mabakunahan, base kun hindi ka pagpagwaon, base kun hindi ka makasulod sa mga pila ka mga establishmento, buslingon restricted ang movement kun wala ka mabakunahan. Masiling ka nga, ay nano naman daw ba si nunayang inyo yaman nga kung di kami pabakuna, diretso namon di pabakuna ya. Di diretso nyo na hindi pabakuna. Pero may obligasyon ng gobyerno nga proteksyonan ng pumuluyo. May nga proteksyonan ng pumuluyo. Ining restriction sa movement, ang plano, ang ginatalakay sumong sang IATF, nationwide mo, nga movement restriction sang wala mabakunahan. Buslingon di ka mo anayaw bralagaw, kung wala kayo mabakuna,
Okay ka lang yan, wala ka napabakuna, hindi kayo bralagaw, amo nang ilang atikang subong. Kagabi ninyo, ginahimo na dito sa France, sa Germany, sa Korea, ginahimo na ito nila ya dito sa ilang pungsod. Restricted dito yung movement sa wala nagapabakuna. Why man to ya ginapilit? Kaya actually, sa matutod lang may diretso yang kada tao mo. Kung mapapakuna siya o kung hindi, ginarespeto na ya. Why na ya ginapilit? Pero, ang ila ginapatuman nila, restricted lang ang movement mo, hindi kaya kagwa. Ha? Dito ya sa France, sa Germany, sa Korea, hindi kaya kagwa kung may kabakuna. Hindi kaya kasulod sa mga pila ka establishmento kung hindi ka bakunado. Amo na itong ila ginahimo, tibasi malahimuon, madisakon, amo asaton. Amo na kasling ko ang akon nga vaccination card, kinanglan makuha ko ni QR code. Ha? Kinanglan makuha ko ni QR code ang akon nga vaccination card. Nanong ko ni karon kay base may istorya ta karon si Dr. Chris Sorongo, no? Kagabi ninyo ang Hong Kong, oh. Ang Hong Kong nagpatuman sang travel ban sa 8 ka pungsod. Butsilingon, ining 8 ka mga pungsod hindi pa makatravel pa Hong Kong. And that includes the Philippines. Dala na ang Pilipinas. Hindi pang Pilipinas makakadto subong sa Hong Kong. Kay may travel ban nga ginpatuman ang Hong Kong. Perti na niya ang istriktuanay. Manining Omicron variant ni perti na ang epekto sa madamo nga kapungsuran. Even the United States of America. O nga, akon nga mga amigo to sa Amerika, si amigo ko Juan Bol Gallo sa Las Vegas, nagapadala na di sang mga balita dito, nga pwerte na ang mga pag-istrikto dito, bangod sa sining Omicron variant. Ha? Hindi tani mabasol mo ang gobyerno nga mag-istrikto, kay ang tuyo sini para nga mapunggan ang paglaptas ang COVID-19, ining Omicron variant ni, katama ka malalato ni sang Omicron variant ni. No? Ti ang ginatanaw na din naton ang ining Bacolod nga siling ni Ang ang kalabanan nga nagpositive mga history sang parties nagalin sa mga party, ang iban diri halin sa Manila. Ano karon ang ginahimo naton sini, may mga restrictions kita sa inbound travelers naton. Okay na to ya, okay na to ya itong positive bala sa Omicron variant, bala itong OFW to bala, nga 38 anyos bala, kay pag-abot ya dis Bacolod ya, fully recovered na to siya mo. Kag hindi na to siya makalalaton. Muna gani nga sang ang iyang asawa, sang gin swab test, nagwa ang resulta, negative. So that means to show, and that goes to show, nga hindi inagin man siya makalalaton. No? Kag isa pa, hindi man to sila taga Bacolod. Taga Mindanao to yung lalaki, taga Pampanga to yung babae. Yung babae nakaubra na di sa call center sa Bacolod. Muna nga rin na di siya. Huwag na di gani sila balay, no? Ara sa sasbungan ni, ara pa sila sa hotel, no? Gin-extend na ilang quarantine. Duwala na sila of the night, kaya hindi na makalalaton to ang ining 38 anyos nga lalaki ni nga aga ubra sa cruise ship abe nga nag-positive sa Omicron variant, no? So muna okay na to ya. Pero ang question subong, kaysa record sang pagdamo sang kaso naton, you should remember sa nagligad nga may nadlaw, ang siyudad sa Bacolod, may ara nakita gani iya nga tag 3 na lang kakaso, 2 na lang kakaso, subong nagmatamat naman nag 5, nag 8, subong 16. Kinanglan na ni ang kanya, kinanglan na ni, hindi na tani maghulat pang magdako pag ini, kinanglan na ni ang pag-istrikto sa pila ka mga protocols naton, especially ang inbound travelers. Kay man sa record, alin sang una, sang pagtuhaw gini sang COVID-19, ang kalabanan nga nagapauli, alin sa iban nga lugar, especially ang halin sa Manila, amo na di ang daw nagtuga sang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa aton, no? Bisan may mga protocols kita, quarantine protocols nga patuman, yet hindi malayo nga amo ni sang kabangdanan nag-apekto sa aton kung magsaka ang kaso dito. Ti subong ang NCR, ang Metro Manila, taas ang kaso nila. Amo na ang imbutang sila
sa alert level 3. Kita ya, ara patagyapon sa alert level 2 kay ti ang kaso naton hindi pagitanto. But we should not wait for that time nga mag-abot nga basi magdamo na din kaso kang mabutang kita sa alert level 2 kang mangin mabudlay naman ang aton sini nga movement, ang aton nga paggiho, apektado naman ang mga negosyo. Mo naman ang aton nga andaman nga hindi matabo naman dire kay naagyan na naton ang puwerte nga kabudlayan during that time nga istrikto kayo ang aton dire nga protocol sa siyudad sang Bacolod. Damo negosyo nagsira, damo negosyo nga hindi maka-operate, damo nga mga restrictions ang aton ginahimo. Kabudlay kayo nga sitwasyon, di tara gusto nga magbalik ina mga ka-aksyon, no? Dami lang okay lang diri sa siyudad sa Bacolod kay ang aton nga vaccination campaign nangin madinalagon, no? May ara pagid man niya nga mga matiga nga hindi kaya magpabakuna, way taman na sila nabasol. Pero kung tanawon naton, mas madamo na ang nagpabakuna, no? Madamo na ang nakarealisar nga mababakuna sila. Again, we would like to emphasize nga way tayo ginabasol, kag way tayo ginapilit ang hindi magpabakuna. Basta, ang ato niya, nga kung hindi ka man lang madala sa mga istorya da sang ibanda, hindi ka lang mamati sa mga fake news mabakuna ka na. Because protection mo na sa imo kagulingon, protection mo sa imo pamilya, protection mo sa komunidad. No? Tingala ko sa iban, kayong bata nila, pabakuna, ang amay iloy yan, yung pabakuna. Ay, ano na yaman? Abi ko nakulbaan ang amay, abi, o ang iloy. Nga niya, basi, mapatay ta sina. Okay ka lang yan, bata mo, mapatay, nagpabakuna. Saya mo! I see no reason nga hindi kayo magpapakuna bilang amay o kun iloy, kaya bata mo nagpapakuna gani. Nga ikaw yan, hindi ka magpapakuna, ano nadlukan mo, masumbi ka. Tiway kaya mahakuan nga bata mo, masumbi. Nagpapakuna na siya mo. Di na fake news nga po nang masumbi-sumbi na. Nga, so after 2 years ko no, daw mo na, daw masumbi ka. Hindi yan, mga fake news na ina mo. Nga, nagapabudlay kung isa sa vaccination program sa aton sining nga gobyerno, no? Anyway, amo na siya nga sa mga inbound travelers, damo ka pamangkot, no? Pwede na saan? Pwede na si Councilor. Sa mga inbound travelers, damo ka pamangkot, bala niya ti may mga bag-ong requirement. May bag-o kita nga mga protocol nga patuman para nga kung magpuli ka dis Bacolod, damo kuan sakon ka pamangkot Nya magpulit des Bacolod, anong kinanglan, may mga bag-o naman nga mga protocol. Sang kaina sang aga, na-interview na Action Brian Morden, si Councilor Israel Salanga. Si Councilor Salanga, amo ni siya ang in-charge sa mga nagapauli, diri nga mga ROF, o kot ng Returning Overseas Filipinos. Bot silingon, ang iyas niyang obligasyon, ang nagahalin sa abroad, nga mapuli diri sa Bacolod. So, as far as Councilor Salanga is concerned, sa iyang committee, ang protocol ang mumangyapon. Mumangyapon, nga kung magpuli ka dapat may ara ka nga fully vaccinated ka. Pakita mo imo vaccination card nga fully vaccinated ka. Kung hindi, dapat present ka sang negative nga RT-PCR test. Amo nagyapon ang protocol, pagpuli mo diretso ka na. Kulo quarantine, no? Ang ini naman ang returning residents, amo ni ang pamangkuton nato, no? Kay in charge niya, I understand si Councilor Cindy Rojas. Siya niya ang in charge sang sining mga RR, no? Ining returning residents. So nano may mga pagbago para nga masabat nato ning pala mangkot dire magpulis Bacolod kami nga halin sa Manila. Nano ang mga kinahanglan dira. Nano ang mga requirements naman dira base may bag-o naman nga mga requirements, no? So try abe si Councilor Cindy Rojas base matawgan aton aksyonan. Kay para kay siya niya ang in charge nimo sang mga returning residents para mabalaan naton kung may mga bag-o naman nga mga restrictions dira
or may bag-o nga protocol nga ipatuman with the onset of the Omicron variant. Kag ang ining nagkatabo karon nga nagadamo ang kaso naton sa Pilipinas. Diri sa Western Visayas again, I would like to emphasize, although may jutay nga pagsaka, pero hindi pa siya alarming, no? Hindi pa siya alarming. Ti tanaw naton ini nga kinanglan may ara na kita iya nga mga ipahamtang nga mga sulundan, protokola para nga ma-prevent naton ang ini nagakatabo sa iban nga mga probinsya, sa iban nga mga rehiyon nga nagasalaka ang ila kaso. Dito sa Luzon, kung tanaw naton, nagasinaka man tong kaso mo sa iban dito nga probinsya kay ti ang travel dito hapos lang yan mo. Halin sa Manila dito ka hapos lang sa mag-travel dito kay isa lang sila ka isla mo. May kabudlayan mag-travel diri kay ti may eroplano ka or mabarko kaya kung nalin ka sa Manila. Lain dito sa Luzon, isa lang sila ka isla, maka-bus ka lang to ya, maka-private car ka. Pwede kaya makasaylo-saylo dito amo na nga nagasaka ang kaso nila dito. So, nagalinat nanay na sila dito sa Manila. Nga amo ng kabangdanan nga nagataas ang kaso sa COVID-19 sa national abing record. Now, kung tanaw naton, ining masobra 10,000 nga na record ni ang dako nga porsyentos ni na record dito sa Metro Manila kag sa makaiping nga probinsya sang Metro Manila. Jutay lang niya atong kontribusyon niya sa ning mataas nga kaso kay kung tan-aw nimo gani sa subong adlaw sa Western Visayas pila ang record subong adlaw sa kaso 16 sa Bacolod mo, 8 sa Negros Occidental, 32 sa Iloilo. Ang Iloilo nagtaas man na may 32 sila. Pila ang total cases sa Western Visayas sa karon nga adlawan? Kay ang Iloilo 32, 86 ang na-record nga kaso sa Western Visayas karon nga adlaw. Ti halos nagaduble na sa mga aksyon sa kumparar naton sa kahapon abi iyang adlaw. Ti amo na nga nano ang dapat himuon sini, no? Nano karon himuon sa gobyerno sini. This has become a worldwide problem, mga kaaksyon. Ari ho may maari gani di nga kwan mo. May ari diri nga ginplastar nga mga tika nga dapat himuon sa aton sini nga gobyerno, no? Ginplastar ni Senator Ping Lacson. Si Senator Ping Lacson gani nag-isolate nagkuan subong nag-quarantine kay na-expose man sa bata ang bae sa kabata ni Senator Ping Lacson positive man, so na-expose dira si Senator Ping, so medyo nag-quarantine man sa anay. Pero sila ni Senator Ping hindi kita dapat magkumpiyansa na until nga ma-achieve naton ang zero case. Zero yan. Hindi kita magkumpiyansa not until nga ma-achieve naton ang zero case sa COVID-19. So siling ni Senator Ping amuning dapat timuon, dapat agresibo ang mass testing. Aggressive ang mass testing. But silingon nanglan ang test niya sige-sige kag aggressive. Kay para mabalaan naton, ma-detect naton dayon kung may ang isa ka tawo infected sang virus. Dapat may mass contact tracing man. Kinahanglan aktibo man ang contact tracing. Kay by that makuha naton ma-control naton sa isa lang ka lugar ang kung may aragid man mga paglaton, makontrol naton daan kung may mass contact tracing kita. Kag ginaduso niya pagid ang mass booster shots. Kung naka fully vaccinated ka na, ganubo bala ang antigen body mo ganubo na siya samtang galakat ang panahon. So dapat mass ang aton nga booster shots, sige-sige gini dapat kinahanglan maka booster shots gid. Kag ang vaccination sa mga minors kag senior citizens dapat massive man. Ang vaccination sa mga minors ning edad 5 to 17 years old, 5 to 11 years old dapat mass man ang vaccination sina, no? Kag ariho ang manami pagido, siling ni Senator Ping. Dapat
ang gobyerno naton mas dako ang penalidad nga ihatag sa sining mga naglapas sang protokol. Mas dako nga penalidad ang ipatong sa mga nagalapas sa aton sining nga health protocol. Ang balanta na dugay-dugay kay ari sa aton linya subong si Councilor Cindy Rojas. Kay gusto ko lang i-clear bala na ang ning requirement karon sa mga inbound travelers naton nga mga returning residents kay siya ni in charge, no? Standby. Online sa firing line. Councilor Rojas sa linya naton subong. Councilor, maayong gabi and welcome to this Action Firing Line. Good evening, Action Boy, and good evening to your listeners sa Action Firing Line, no? Mayong gabi sa inyo tanan. Sige, thank you, Councilor, for accommodating our call, no? Yes, Councilor, okay? Councilor, i-clear ko lang bala, kay damo ka pamangkot bala, sa onset sa sining pagdamo sang kaso sang COVID-19, especially dito sa Metro Manila, ti damo man ta taga Bacolod nga pululi dire from Metro Manila mo kay isa na sang rason nga nakita ta sang una nga nagdamo ta dire kaso sa Bacolod tungod sang nagapalauli man naton mga returning residents naton which of you which you are in charge, no? Mangkot kita, Councilor, ang protocol naton, ang restrictions, travel restrictions naton, ano ang ginapatuman naton nga travel protocol regarding sa mga returning residents? Well, as of now, no, nag-meeting kami 2 days ago with Mayor Bing, no, and ang iban man naton nga mga committees, no, with regard sa mga aton nga returning residents, OFWs, no, sa mga APOR, no. Ang sa returning residents, which I am in charge with, so far, ang aton nga protocol is still the same, no. So, bale, we still register with FPAS, no? And pag register ta sa FPAS, if we are fully vaccinated, then we write the details dira sa FPAS. May ginamangkot na sila mo kung nag-register ka imo nga mga travel details, no? Kung sa anong imo travel date, ano nga adlaw ka mabiyahe, ano nga oras, no? So, i-input mo na lang imo nga mga travel details. And then after that, ipa-approve mo na siya, which is because ang aton FPAS is unrestricted, so it will automatically approve, no? This is for airline travelers. Okay. And then, upon check-in sa airlines, no, they will require from the passenger, if you are fully vaccinated, they will require the vaccination card sa aton na pasahero. Okay. Now, if you are not fully vaccinated, if you are not vaccinated, or if you are only partially vaccinated, then they will require an RT-PCR swab result from the said passenger. So, amo man na siya nga daan ang aton man nga protocol. Now, for those traveling via the sa sa sea bala nang ginamabarko dato sa Bacolod, no? Because ang inyo yung port of entry is Bacolod City, so since gin-abolish na ni Bacolod City ang SPAS, sa Subong wala kita ga-require SPAS. Pero kung diin kahalin nga destinasyon, before you board, they will also require vaccination card. They will also check your vaccination card, no? Kung fully vaccinated ka. The same goes for those individuals who are not fully vaccinated. They will also require an RT-PCR swab result. Okay. Now, for children traveling with their parents or guardians, no, if you are traveling with guardians or parents who are fully vaccinated, ang aton na mga kabataan, 11 years old and below, exempted na siya sa sa RT-PCR swab result kung vaccinated ang imo nga ginikanan. Okay. No? For those na unvaccinated parents and guardians, then all of you need to submit an RT-PCR swab result. Including sa kabataan? Yes, including sa kabataan. Okay. So, pero kung vaccinated ang parents, ang bata, why na kinahanglan nga may vaccination card or RT-PCR test? Yes, oo. Okay. So, ang aton nga protocol ever since November, I think, doon muna sa aton nga gin-set na protocol. So for now, ari kita sa stage na nag-observe sa anay, no, sa effects ng surge sa cases sa Manila, no, because actually
as per details, no, normally pag magsaka to ang cases sa Manila, in 2 weeks time or in less than 2 weeks, gasaka man din yun ang kaso sa Bacolod. Correct. No? Oo. So, In fact sa aton nga record sa record naton subong adlaw may 16 cases kita kag kalabanan dire may history nga alin sa Manila. Yes, oo, amo na siya. So gina-observe pa actually naton, so eventually kung magsige pag ini magsige taas ang cases and ang possibilities ang cases is mostly halin sa travel, no? Hindi locally transmitted, then I think we should do something and we should medyo istriktohon taliwat ang protocols natin. As of now, ang aton nga travel protocol remains the same, mula na sa anay. Yes. So ginapanilagan ta pa pag nakita naton there might be changes sa aton nga travel protocol na councilor. In fact, subong nga adlaw ang aton nga cases do medyo taas-taas Yes, compared to the 16 other gani. days, no? Do 30, do 16, do I think do medyo 16. taas-taas din. So, gambal kami gambal namon. Siguro in the next few days, we will wait and see. Kasi may mga changes naman liwat. Although kapadamo man ka pamangko sa opisina, no, naga-expire. So, for now, ang ginahambal lang namon is for now, status quo ta anay. Pero eventually, kung magsige, pag ito maglain, pag inang kaitangan, taditi, so ma-adjust kita siguro. Okay. Councilor, irekta ko na siguro, I don't know if you have any idea, kay ini balang vaccination card, dapat may QR code ni sa mo para likaw kita bla sa mga pag-fake sini, di ba? May muna. Kang Bacolod, I think na mag-issue sini pa, pero last time na balaan naton, nga ang gina-prioritize, ining may mga travel, may mga di ba? Oo. Actually, ang aton nga bakuna card, which was launched last year, no, kadamo naman kita sa mga constituents natin nga nakakuha na sila, especially those who have travel days already, no, so nakakuha na sila sa bakuna card. Now, the reason why we launched this bakuna card is for us nga para may ara kita sa aton own nga card, no, may QR code ni siya. Kung baga verifiable ni siya ang aton nga data sa aton na bakuna card. They only need to scan the QR code and then ihaboy ka na sa isa ka website nga ara da nakasulat tanan ang details sa imo nga vaccination day, kung ano nga stop ang ginbuhatag sa imo, no, kung saan o kagin bakunahan, saan o first dose mo, second dose mo, ang booster shot mo ara da tanan, no. So that is one of the reason nga may ara kita sa bakuna card kay para kung magkadto ang aton nga pumuluyo sa iban nga lugar, no, and ina nga certain nga LGU or lugar kinahanglan i-verify ang ilang nga vaccination card, then they only need to scan the QR code. They will get all the data. Pero may kuha na kita, cater na kita sa sa general public para makakuha sila sang bakuna card? Yes, actually, they give priority to those with travel dates, no? Pero may ara man kita iban nga nag-try kwa, no? Gina-cater man basta sa kutob lang nga malaputan sa aton man nga MICCS, no? They cater man. Kung mag-apply ka, councilor, sa bakuna card, anong imuon mo? I'm not sure kung ang ila subong kay the last time may ara sila gin-update mo. Wala ko lang na save, no. Pero I think kung may gina-email ka nga ad email address ka sa I will get the details and I will give it to you, Action Boy, no. Kay di ko sure kung ano subong ang ila bago nga patakaran. Pero balang ko from the last time is may i-email sila nga email address na ginhatag sa MITCS naton ang data management, and they need to input their date of travel, ang mga airline tickets nila or ang tickets nila for travel, no, para ma-process ang ilang bakuna card, no. They need to input their vaccination card, their IDs, Kabalo ka, councilor, raise ko ning issue kay ako daw concern ko bala nga ako daw gusto ko man magkuha sa bakuna card. Kay balo ka daw gina-discuss mo sang IATF si may national movement restrictions sila nga patuman bala sa mga unvaccinated.
kinanglan gina sang nakapabakuna ang vaccination card kay base sa Korea, sa Germany, sa France bala mo na itong hinahimo nila nga restricted ang movement sa mga unvaccinated. Base kinanglan tanin ang vaccination card Yes. Okay. Well, ang aton nga data management team is working overtime to cater to all the requests sa bakuna card naton. Pero for the meantime, for those na wala man sa immediate travel, as long as they have the bakuna card nga hindi ang bakuna card ang vaccination card na gina-issue sa ila, kung magpabakuna sila, that is already sufficient. Pwede manggali. Pwede manggali, no? Pwede man. Kung within Bacolod City lang, wala pa man isa actually gid na fully implement ang bakuna card kay ginatagaan naton importansya ang mga travelers naton na kilanglan nga may ara gid QR code ang ilang vaccination card. Okay. No? So pwede lang gali ang vaccination card mo anay pwede magamit kun in kaso gid man ha, in kaso gid man ha. Kay base bala kun i-restrict ka movement hindi ka nakasulod sa mga malls kun way ka bakuna card daw way ka mo na vaccination card. So pwede tong mga vaccination card anay magamit. Actually na istoryahan man na namon during the meeting with regard sa mga catering to people who are unvaccinated, so although we did not really discuss it inang ng detalyado gid katama, pero do na bring up na namo na ina nga topic, so I think we will meet again to further discuss because I think just today or was it yesterday do nagpagwa si President Duterte sang iya nga advisory I think or nga may sila sa mga unvaccinated pala nga mga tao nga hindi pwede so kadamo restrictions bakit hindi pwede ka unless it's very essential so amo na bala amo na akon nga gina-discuss mong video counselor kay may ara nga ginatalakay nila ining ginatawag nila nga national movement restrictions liyo ganay nautod ka dali kay base ipatuman bala concern ko kay base hindi ko kasulod sa mga kalantuan ko bala kun why ko sang vaccination card di bala kay boy actually hello Action Boy yes Councilor we have a letter from the Metropolitan Manila Development Authority actually hindi ni siya actually para sa aton pero I think this is for Metro Manila Council, the MMDA resolution bala. Yes, urging the Metro Manila local government units to enact their respective ordinances on the enhanced restrictions of the unvaccinated individuals to regulate their mobility in the National Capital Region. So this is actually in NCR pa lang. Pero may balita, Councilor, may balita ginatalakay nila National Movement Restrictions, meaning the whole country. Correct. I would not be surprised if this reaches the provinces. Kaya mo na siling ko, importante ni ang aton vaccination card. Sa wala yung papakuna, wain tamang ginapilit, but it's inyo na naiay kung muna protocol mapatuman ni ang national movement restrictions, hindi ka mo ya kuha na istrikto ng pag-ihon ninyo Yes, that's true. Actually, it's only a matter of time before maglabot ni siya ang amo man nga resolution sa aton, So, hopefully, for those people who are still unvaccinated, I highly encourage them nga tani mapabakuna na sila because for now, ang aton tanan nga vaccination centers, we are all open again. In fact, may ara nakita gani vaccination centers man all the way at sa mga barangay, sa mga kapurukan, amo na ka-aggressive ang Bacolod City with vaccinating our citizens, Kaya gusto natin ma-achieve ang herd immunity nga ginatawag, because para pala may ara man pala nga jutay nga inang semblance of normalcy nga mabalik man pala tani sa normal ang aton nga mga buhi. So ako gina-encourage ko gid ang tanan for those who have been vaccinated more than 3 months or 4 months, pwede naging sila kakuha ng ila booster shot ni What Action Boy. Okay, pwede na agad pa na kita cater na para sa booster shots. Yes, we do cater for booster shots. Ay iban galing hulat sang brand may ara kita sa mga specified nga vaccines to be used for booster shots. For booster shots nga kung let's say ang imo nga first nga vaccine nga gingamit is such and such,
no? So let's say for example, nag-Sinovac ka sa first mo nga vaccine, pwede mo na sa mapaboosteran either Pfizer or AstraZeneca or Moderna, no? Whichever is available. Oo. So as long as i-clear ka mo sang doctors naton sa vaccination teams naton, and they will recommend kung ano nga booster ang pwede sa imo. Kung ako hindi na ta maghulat bala, no? Kay ari na ang si Omicron nag-abot na dito. Hindi na ni magdugay kami. We are bracing we have to brace ourselves for the worst. Ang Manila subong nga adlaw 10,000 naman to ang cases nila subong from below 1,000 to 10,000 in a matter of 2 or 3 days, no? So pululbaan, di ka tama action po. Gani man. Muna gani, kinala andam na kita subong pa lang, andam na nga daan. No? Yes. Sige, Councilor, salamat din for your time. Also, Action Boy, we are also waiting for the advisory of DOH para sa aton nga mga 11 years old to 5 years old nga mga kabataan. Okay. Sa mga kabataan. Sige. Councilor, thank you for your time. Salamat, Ged. Thank you, Action Boy. Thank you so much. And Happy New Year sa imo, no? Sige. Mga ka-aksyon, si Councilor Cindy Rojas, no? Muna, ay tamay mo, sa mga nagapamangkot, nagka-question sang bakuna, tiin nyo na naiya, no? I don't want to debate you on that, no? Inyo na naiya. Ako, hindi ko gusto magdebate, parti bakuna mo, no? Gakampanya lang ko yung rekomendar nga magpabakuna. Kung hindi kaya, hindi na ko yung magdebate si imo, no? Hindi na ko yung magdebate si imo. Kaya mo na diretso, no? Diretso ko muna ya nga magduso sa pagpabakuna. Imo kundi ka papabakuna, diretso mo muna. Hindi na tayo magdebate siya na kay way na sang maayong madangatan, no? Ang amigo ko nag-react man po, sige lang amigo, one ball amo gina respetuhon ta lang na kung ano ang ilang tindog. In the same manner nga ga-expect man ta nga respetuhon nyo man kung ano ang tindog sang pareho ninyo, no? Kung ang tindog yan papakuna, respetuhon ta na. Kay ikaw nga hindi papakuna, ginarespeto taman. Na ining kaso sang COVID ni, bisan nano pa na dang ihambal naton nga negosyo, mga kunano pa nada, but the fact remains nga damo na sa nagakalalatnan, nagadako ng kaso naton. Bahala na daya ko ng mga negosyo na basta importante safe kita ya. Ang pinaka-importante ang aton nga health, importante ginaya sa tanan, no? So hindi na lang ko mag-react sa mga hindi magpabakuna yan, no? Dito ang mga friends ko from Germany, si Yvonne Busser niya, diri sa amon, hindi ka sulod sa obraya kung hindi ka fully vaccinated, hindi ka pag-allow. Kita mo dito sila mo na niya. Si Aro Ortega niya, Action Boy, di sa Saudi, kung hindi ka complete sa vaccine, hindi ka man kasulod sa mga department stores. Kita mo sa ila, ginahimo na to ya. Ginahimo na to ya. Ini nga mga restrictions, tiulaton ta pa na. Nga kita, hindi ta ka ubra, hindi ta kasulod sa department stores. Kung hindi ka magpabakuna, tiin nyo na ya. Again, nasulit ko lang, ginarespeto tayo na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! With that mga ka-aksyon, salamat sa inyo pag-upod sa aton diri sa Action Firing Line. Standby na sa masunod naton nga programa. Ang iyo agad Action Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,